Padayon lang nga padayon sa imo nga panglakaton, bisan ila ka pa nga butungon labuta ang gusto mo nga labuton. Dapat imakas tiyaga kag desidido, hasta nga magsaludo ang tanan nga mga nangikay simo. Kabugtaw pa, pwede hatag mi sa iban. Nga akong di man makabangon, di ko na gusto maliwat. Ang problema kada tuig gadugang, nagpariyos na ni sa edad. Sakto lang ang pera na dinadala din na kailangan ng pitaka. Para bang pelikula, buhay ko'y di naiiba, paikot-ikot at paulit-ulit ang ginagawa. Anong misyon mo dito sa mundong makasalanan? Magpaalipin sa ipon ng... Paano nag-umpisa? Una, bata pa lang ako, mahilig na ako mag-drawing. Siguro sa childhood games ng text, diragi nagsugod ang pagka-interest ko sa drawing. Sa mga TV series ng childhood anime like Pokemon, Ghost Fighter, Slam Dunk, Dragon Ball Z, na diragi nagsugod ang pagka ko sa drawing, pagkahilig. From traditional, nagtuon ako sa digital art. Dayon nag-start ako mag-vector art. Ano siya ang gina-trace ang image. Then sang medyo gamay ko ng digital art, pag sa digital. Nag-start na ako commission. Nag-accept na ako commission. Sang may funds na ako, nag-start ko bakal kay before, mouse lang yung ginagamit ko. Medyo dugay ang workflow niya, medyo mahina. Sang nagka-funds na, dira ako nag-start bakal graphic tablet. Dira tayo nag-smooth ang workflow kag sa mga swabe nga results ang design. Ang inspirasyon ko sa art scene, siguro ang una si Ten Magat ng Right Side Brain. Kay sa iyang quality kag nagtry siya sang bagong twist sa design. Kaduwa si Nicolo Nimor sang Nick Automatic. Kay sa iyang vibrant kag quality kag na-miss ko sa iyang transition sa stroke lines nga kung bisan wala watermark mabalaan mo gid nga iya gid niya agi. Tapos diri sa Iloilo, syempre ginalook up gid ang design sang Grumpy kag Bakunawa. Ang struggle ko as an artist, siguro pag may revision nga matindi gid. Siguro mga major revisions. Pero laka lang man na. Kag isa pa, siguro pag na burn out ka sa creativity, kay wala ka may madumduman or kung di ka kabalo, kung di ka maumpisa kag kung paano mo masugudan. Pandemic, nagbata si Mrs. February. So, syempre may newborn. Kag kailangan din alagaan. Doon na budlayan ko magkuha sang time, budlayan siya i-manage. Kay kailangan pa ang support gid. Then sang na-lockdown na, dira daw medyo nagkomplikado pag kay di ka pwede kagwa ang mga transactions mo hindi man gid iban nasa online, iban gusto magpadala. Tapos sang wala ko gid gawa time, doon na pala mag-manage. Damo ko gin-reject nga client. So may mga projects ako nga gin-decline. So amo na siya nga medyo kanugon. Pero sang tunga-tunga, sang tinuig, sa medyo nagtawhay na,
nag-start naman ko accept sang mga commission, pero limited lang kay medyo ga-adjust pa. Ang ma-advise ko sa mga upcoming or aspiring artist, ihasa lang gid ang skills nila. Practice lang gid per me sa editing, drawing, sketching, kag sa design na dira gid sila focus. Kag syempre, ang korason mo aragit dapat sa arts. Dapat maglantaw permis ang mga tutorials, mga tips and tricks, mga do's and don'ts. Kaya damo ko na mabalaan. Kaya biskan ang mga pros, sa adlaw-adlaw, gatuon man gyapon sila para may ma-absorb sila sa mga bagong idea.